Sa number 2, Leonardia administration wala sang problema sa Truth Commission, pero ginadusos ang alkalde nga dapat madayon ang manual recount. May report si Nico Delfin. Ginsiling ni outgoing Mayor Evelio Leonardia nga nasunod sa iya administrasyon ang mga pagsulundan sa digman sa gina-require sang lay kag sang Commission on Audit. Suno sa iya, wala siya sang may ginatago ang mga wala man siya sang problema sa Truth Commission nga itukod ni incoming Mayor Albi Benitez. That things like this can also be interpreted as witch hunting and demolition job. Hindi naman ta sila. But we have nothing to hide. So let it go where it may go. No problem with that. Ginsiling na damlag pa ni Mayor-elect Albi Benitez nga bintaha gani para sa Leonardia administration kung mapamatudan sang Truth Commission nga wala sa may nahimo nga sala ang iya administrasyon para mauntat na ang mga alegasyon kag sugilanon. Samtang ginaduso man ni Leonardia nga matigayon ang manual recount. Suno sa iya, hindi matulon ang naging resulta sang piniliay matapos mapiyerde siya kay Benitez. If the truth is what we want, then let it be recounted for us to see what is the real truth. Nag-file na sang election protest ang alkalde kag luyag niya nga manual recount agud makita ang nasulat sa balota. Nico Delfin para sa DGCast Negros.